mga abyan kag pinalangga sa YouTube makato. NYGC Blind Drama, dito gid makita mo mga sugilanon nga makatalandog daw pelikula sa radyo. Pamatian gid ninyo kay ini para sa inyo. NYGC Blind Drama, dulot namon sa inyo mga drama nga makapukaw sa tagipuso ang nga masubo. Hindi pagkalimtan nga mag-subscribe kag mag-share man dayon. Kayang amon mga drama para gid sa inyo nga tanan. Sa tagsa-ka-upload, may bago madrama nga pamatian. Mga karakter nga makakulonyag sa istorya magapakadlaw. Mga pagtulon-an sa kabuhi, diri man makita kag matun-an. Ganidali na pamatian ng drama nga amon ginahanda. NYGC Blind Drama, dulot namon sa inyo mga drama nga makapukaw sa tagipuso nga masubo. Hindi pagkalimtan na mag-subscribe kag mag-share man dayon. Kayang amon mga drama para gid sa inyo nga tanan. Kung gusto mo nga mag-relax kag maglingaw-lingaw, NYGC Blind Drama ang sabat. Hindi ka gid maghinulsol, mga tingog nga nagahatag kabuhi sa istorya nga aton ginapamatian. Gani upot kamo sa amon sa sini nga pagpadayon. NYGC Blind Drama, dulot namon sa inyo mga drama nga makapukaw sa tagipuso nga masubo. Hindi pagkalimtan nga mag-subscribe kag mag-share man dayon. Kayang amon mga drama para